Na magatunod naman alas 5:59 karon sa hapon ang temperatura matyaga naman sa 27 degrees Celsius tubtob sa 32 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Life Extend. Good morning liwat mga ka-aksyon, kag welcome diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Nami sang imong outfit of the day sa mga action doors, no? Of course. Subong ka lang ka muno, nga daw katinap talaga, no? Hindi ako pa silingko daw, linggo ng wika, hindi man. Ano niya? Summer kay Daisy. Summer. Action boy. Sakto man ko, Daisy nga bula. Ha? Hindi guro eh. Daisy? Amo ni Daisy nga bula. Guro eh. Apat-apat, hindi man kito for Super easy. Super easy pang petal. Ambot ano ni siya, basta flower. Kaya kung nagdako-dako na sa tanim mga flowers muna daw, ano gidya to, daw linggo ng wika gidya. Kasabad. Saan ang linggo ng wika? June, no? June na or August? Yeah, August. August gali. Birthday ni Manuel Quezon, ang ama ng wika, ang pambansa. Perfect. Ang imong, kung ano ay mo gina-review ang imong Why not? history. Siling sang kuha niya, hindi ko na miyan sang history. Lingko nga ako, kanya wala future. Yung history ha, past gid man. Ayaw mo. Niya wala gid future sa history. Hindi ko na miyan. Sige ha. Alagad Kevin Henry, good morning kuno kay Mayor Ernesto Estrao kag sa mga hinubanon. So, kay migo to the Eric Tenerife, good morning. Naistura na kami gapon niya sige na lang, way na to tamyawana ya. Ang bayan? Ay, nagsunggod siya. Nagsunggod siya. Tingala ko siya kapadala isda. Dorko Jongko, good morning mandira sa imo. Chodi Malaga. Kay Alex Montesa, happy birthday ko. Miss Eden, perfect aboso. Raydan Velasco, good morning kay Milko Malcolm, sa Milko Malcolm, no? Joval Trinidad, sige, padayon man sa gyapon ang iya nga pag-monitor. May kadi na to man, nadula. Sino nadula? Nuwami Jimenez. Rochelle Evangelista. Good morning, Aksyon rin. Medyo siya nagkuwasang. Ay, kala. It's a Renato. Ni si Rochelle man. Hindi ko pa magbasa. Action boy. Bala ka ako mabasa. Ren. Benny Barredo. Tamyaw lang ang bata niya kasi Kenneth Ryan Barredo. Happy birthday karon nga adlaw. Dungan sila ni Aksyon Eden. Perfect. Kada mo dungan ni Aksyon Eden, ha? Oo, bala. May mga 52nd anniversary sa kadungan. Feeling ko, gini karon bongga, gini Action boy. Kay damo sang dungan sa iya. Amo na nga nag-day off gid si Aksyon Eden kay ga-prepare gid siya sa for her birthday today. Doka paaraka yung birthday. Kala isang paaraka, Dors. Elsa Rosales. Sakay Che Zamora. Happy birthday kuno kay Nang Sating sang Barangay Palaka Sur. Kita mo may kadungan naman siya birthday. Good morning kuno kay Mr. and Mrs. Henry kag Heidi Zamora sang Barangay Tabao. Valladolid. Virgo September. Tabao na Valladolid. Correct. Ang Sibukaw. Banago. San Enrique. Mas Sibukaw Banago man. May upod ko natin sa una. Nakainom siya sa kay taxi niya to si Bukaw lang to. Di ala tulog sa dayon kay inom mo. Tulog sa dayon. Abog tayo sir ari na sir niya ano na demand niya si Bukaw masling mo sir. Yan ano nga si Bukaw niya sa San Enrique sa Banago. Ay, kala, would like ko maghubog gali Action boy. Dapat ko hubog ka mo na. Ako hubog ka, may kaugalingon ka nga salakyan. Kag-driver. Chris Wilma Reyes, Raymark Estares. Ay, by the way, happy 29th anniversary. Kay Migo naton One Ball Gallo, kag Alma Gallo. Yes. Happy pila? 29. Still going strong. Of course. Always. So actually subong gini ang ila dito sa Amerika. Kay March 28 sila mo tigaling 28 dito subong. So subong adlaw. Happy anniversary. Migo naton One Ball kag Ma'am Alma Gallo. Yes. Sige. Standby anay sa atong mga balita lokal.
edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:13, sa detalye na sa aton mga balita lokal. Naka-record ang dugang 66 ka mga COVID-19 cases ang Western Visayas kahapon nga adlaw Domingo, Marso 28. Nagdala sa kabilugan nga 27,148 ka kaso. Ang Negros Occidental ang may 16 ka dugang kaso, sa din 14 diri ang local cases, isa ang authorized person outside of residence, kag isa ka locally stranded individual. Naka-record naman sa 14 ka local cases ang probinsya sa Aklan, 11 ka mga local cases sa siyudad sa Iloilo, 4 ka local cases kag 7 ka LSI sa probinsya sa Iloilo, 10 ka local cases sa siyudad sa Bacolod, kag 4 ka local cases sa probinsya sa Capiz. Wala naman sang bago nga kaso sa COVID-19 sa probinsya sa Guimaras kag Antique. Nadugang naman sang 27 ang mga nag-ayo sa COVID-19 nga nagdala sa kabilugan nga 24,649. Wala pa madesisyonan sa gobyerno probinsyal sa Negros Occidental kag Vallecar Transit Incorporated kung VTI ang plano nga pagbalik biyahe sa Ceres Liner sa Gua sa Negros Occidental. Sulo kay Provincial Administrator Attorney Ray Fernando Diaz II, wala gintugutan sang probinsya ang unang proposal sang VTI nga pagbiyahe sa tanan nila nga mga yudet sa mga destinasyon sang Cebu, Zamboanga kag Dumaguete. Bangod sa liwat man nga pagdamo sang kaso sang COVID-19, dugang pa ni Diaz nga sa pagsinapol na ginpatigayon sa Kapitolyo sang Marso 19, 2021, na desisyonan nga dapat magsumiter ang VTI sang amended proposal sa diin na saad ang schedule, rota kag kadamuon sang bus nga magabiyahe. Nagapati si Diaz nga wala sa gilayon makasumiter sang amended proposal ang VTI bangod sa National IATF Resolution 104 nga nagadumili sa mga travelers nga locally stranded individuals halin National Capital Region, Bulacan, Cavite, Rizal kag Laguna nga makasulod sa Western Visayas umpisa Marso 23 tubtob Abril 4, 2021. They were supposed to amend it to specify ang ila trips nga gusto i-maintain. But subong pa sila kabalik diri. I guess it's also affected man sa national ITF nga pronouncements nga ang aton nga travel medyo gin-restrict man sa certain. Kabahin sa pahayag ni Provincial Administrator Attorney Ray Fernando Diaz II. Isa naman ka 24 anyos nga manugbata ang kalakip sa duha ka bago nga nagpositibo sa COVID-19 sa siyudad sa Kabankalan. Sa records ng City Health Office nga ginpagawa Marso 27, ini amo ang housewife nga nagabusong sang 8 ka bulan kag 3 ka semana nga taga Barangay Inapoy, Kabankalan, kag COVID-19 case number 551 sang siyudad. Marso 18, siyang unang ikuhaan sang swab sample para sa RT-PCR test sa Kabankalan City Hospital kag nagnegatibo ang resulta ngin pagwa Marso 20. Marso 25 sa ini ang liwating swab test amo sa gihapon nga ospital kag nagpositibo sa resulta ngin pagwa Marso 27. Sunod sa CHO, nagtener sa puluyan ang pasyente umpisa sang Marso 18. Base sa interim guidelines ng Department of Health sa expanded risk-based testing sa kaso ng COVID-19, dapat nga ipaidalom sa swab test sa RT-PCR ang mga nagabusong antes ang adlaw sa ilang pagbunag ukon sa tion sang ginatawag nga peripartum period. Ang pasyente nga asymptomatic kag wala sa pre-existing conditions ang napaidalom sa isolation sa Kabangkalan City Community Isolation Unit samtang nagapadayon ang contact tracing. Nagapadayon sa pagpanugyan si Bacolod Emergency Operations Center kung EOC Deputy for Medical Operations Dr. Chris Sorongon sa mga pumuluyo ilabi pa sa mga nabakunahan na sa COVID-19 vaccine nga magsunod sa gihapon sa minimum health protocols. Sa interview sa programa Istorya Special, ginpahayag ni Sorongon nga ginabisuhan sang tanan nga nabakunahan na sa COVID-19 vaccine nga magpabilin sila mapulian duha tubtob 3 ka semana pa nga nagbangod duha tubtob 3 ka semana pa nga naga-form ang antibody sa lawas. Sunod pa kay Sorongon makuha ang 100% nga proteksyon gikan sa bakuna sa ikaduhang nga dose pa sang pagpangbakuna. Dugang pa ni Sorongon sa tion nga makuha na ang 100% nga proteksyon sa bakuna ang mga magapositibo sa COVID-19 nga nabakunahan na ang hindi makabatsyag sang malala nga sintomas kag masarangan lamang inisang tao hindi kaangay sang mga wala na bakunahan nga kun kisa nagaresulta pa sa kamatayon.
Nagpanugya naman ang Bacolod Emergency Operations Center nga patuman ang ginatawag family bubble sa tuyo nga malikawan nga maangkon ang COVID-19. Suno kay Dr. Chris Sorongon, Deputy for Medical sang Bacolod EOC, dapat anay nga ilimit sa pamilya lang ang mga aktibidad kaangay sa pagwa upod ang pamilya nga wala nag-istorya sa iban nga tao ukon pag-upod sa iban nga mga pamilya. Naobserbahan man ni Sorongon nga may mga restaurant sa syudad nga wala nagapatuman sang 50% nga capacity. Sunod pa sa doktor, ang mga tao nga yara sa restaurant ang hindi kilalahay kag posible mayara sa mga carriers ang virus pero asymptomatic. Liwat ngayon patag ni Sorongon kung mahimo, magpabilin lang sa balay bangod kung wala nagagawa ang tao, wala man sang sayluhan ang virus. Ginanunsyo ni Dr. Chris Sorongon, Deputy for Medical sang Bacolod Emergency Operations Center nga bukas ang City Health Office sa Sabado kag Domingo para sa mga persona nga may ginabatsyag kag luyag magpa-swab test sang libre. Ginpangabay ni Sorongon ang mga nagabatsyag sang COVID-19 symptoms nga magpakonsulta kag bukas man ang Bacolod Respiratory Outpatient Center sa mga luyag magpakonsulta sa Lunes tubtob Biyernes nga adlaw, las 8 sang aga tubtob las 4 sang hapon. Suno kay Sorongon, kampante ka kung negatibo sa COVID-19 samtang kung positibo naman malikawan nga maglapta pa ang virus. Padayon nga nagapanugyan si Sorongon nga hindi magbinutig sa ginabatsyag para maproteksyonan ang mga tao sa palibot. Now, kung weekend, kakilala mo pa swab, kadto ka sa City Health Office, ay may swabbers na duty Sabado kag Domingo. Gin-provide na natin sila sa Monday to Sunday na serbisyo para sa libre na konsultasyon, libre na swab. Nga hindi mo pag-i-avail. Kabahin sang pahayag ni EOC Deputy for Medical Operations Center Dr. Chris Sorongon. Supply sang bakuna sa mapungsod sa guwa sang Europa mahimo nga pagakulangon. Samtang face-to-face classes sa 24 ka universidad kag kolehiyo gintugutan na sang CHED. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Nagpanguna ang aksyon.
Okay, good morning dira kay Athea Kim Iriman. Amang aga sa imo sa kay si kay Rona bala ginapatamyaw niya lang ang atos na sa umamo karon tamyaw tani sa on air kay sa uma sila wala sila si Ma'am Rona Rida Traba. Rona Rida Traba. Si tatay niya Teddy kag si Mr. and Mrs. Elvis kag DOEA Patigas. Sige karon tamyaw tala ni karon sa on air kay atos la sa uma no. Good morning man kay migo ko Maui Kanyada Jr. dira sa may Barangay Sumag. Okay. May padala siya nga heart kag stars. Heart kag stars niya. Kompleto. Jesselyn Andrada Tiangson from Mansilingan. Kimosabe Magellan. Good morning. Christine Menias Villalobos. Kay Melvin Piñafiel. Lulit Atos Digayo. Sige. Nagpadala na naman another 100 stars si Ma'am Van. Thank Ma'am you so much, salamat Ma'am din Ma'am Van. 200 na tanan. Melili Oligo. Si Sir Milili Oligo dra sa may Bonnie Cafe. Good morning, ma'am. Perfect. Idol lagi ka no. Nanay Dani. Kaga sa taga Masville, Barangay Cubay, La Carlota City. Ginatamyaw niya mga hinablos niya si Bless kag Precious. Chris Vilma Treyes. Sakay Nasir McKay, morning from Maryland, USA. Wow. Benji Galvez, Sitio Alulong, Barangay Buenavista, Himamaylan City. Maria Luz Grijaldo Macunat, Pinky Terwell, good morning man sa imo. Kagay Ma'am Alegria Magtang Portal, good morning. Joval Trinidad, best wish, may best wishes siya. Madam Aksyon, Cutie Pie Eden, and best wishes. Ay, mapakasal na si Aksyon Eden, di man? Di pa man guro Sige, happy anniversary ko no kay Rupert Gallo, kag kay Ma'am Alma Alvarez Gallo, halin kay Vanessa Mayo. Vegas naman sila ang Gallo family. Yeah. Kag sa kuandira, ano ganit nga boys laman, RG Boys. RG Boys. Jo Marie Macariola Estelioso. Nakayuman ko mga wala mo gindawag imutod nga ni si Rutsel. At least napayuhom mo siya. At least napayuhom ko si Rutsel. Kumusta si Butoy da? Pangapin na si Butoy. Si Noel Amari na tamyaw niya ang iya brother nga si Ivan Amar sa Barangay Alihis. Sige, Action Doors, ka naman. Si Action Boys, si Valdez Alice. Good morning, man. Aga panawagan siya ako no Action Boy kay Jason Valdez. Nga tani ko no magpuli na. Kaya hindi naman siya ko no akig. Umuwi ka na, please. Uwi na, Jason. Puli na. Puli na, kaya Jason. hindi na akig si Kuan. Si ate mo. Ate mo, ha? Uli ka na. Yes. Dahil na magbato Malabago. Good morning, man. Carmelo Lim. Dra sa may Bago City. Yes. Canto Rizal Boy. Kami na ya. Kamo na yan. Canto Rizal Boys, sila ya. Garas Boys na sila. Yeah. Garas na sila ya. Swerte, no? Kalye Garas. Sige. Minasona Jovi Serbo Rosario, mayong aga. Pamilya Serbo, ilabi na ako sa iya amay. Nga si Bobito Serbo Senior. Mami Ams, thank you sa 100 stars. And humble ni Action Boy. Happy birthday to our beautiful monster. Action Eden Thea P. Aboso. Super complete. Gusto mo kompletoon ko Mami Ams? Action Eden Thea Pantaras Aboso. And advance happy birthday to her Kuya Dennis. Asa na birthday ni nung Dennis ya? Pero idungan sila karon sa bongga nga celebration no, nga may 5 ka speakers. May speakers pagidya. Nga mabatian from from the different sectors. Wow. Kabongga lang yun no. From different municipalities in Negros Occidental. Kada banwa may speaker.
So medyo kung magpanyapon ka mga 9:30 guro ka panyapon na tas na. Grabe ba? After the speakers. Oo. Pwede lang ko yung ka-advance. Kaya may duty po pagka-bus man. So, pwede lang ako kauna ka. I-take home. Sige. Kay Alex Montesa, ano naman yung Gucci Wonder Mega rin na? Ginatagya si Kilala Yagoro. Sige. April Ursabia sa Masbate. Good morning. Sir Noel Amar, thank you so much. Kay Miss Homa Lumena, Salina Castro Nuevo. Happy birthday man kay Aksyon Eden. Ginag-greet siya ni Sir Noel Amar. Kay Ma'am Milagros Alit. Good morning sa imo. Ma'am Milagros. Kay Aida Alunan. Is watching. Oo, ginag-greet niya si Aksyon Eden, Action Boy. Belrico Naya, good morning man. Kay Ma'am Vanessa Mayo, happy birthday kay Action Eden. Enjoy your big day and God bless. So, #cheers. Ay, nadula naman ako. Michael John Season, kay Maninoy mo Michael John Season, good morning. So, ara. Greg Hostenianig Puertas, ginag-greet niya. Si Herrick Merasol, Paris, France. Otelo Cordero Dizon sa NCR Bubble. Halong ka mo da, Michael John, ha? Nga ko kakadula, kaya may gintag siya nga name. Tiga ka-click ko bala ang name, ha? Kakadto sa name. Kay Roland Evangelista, Kagpura Caniete from Singkang Airport. Maria Cristina Dagumanpan, nag-send 45 stars. Thank you. And si Miss Emmy Esmeralda Dulido, Action Boy, 45 stars man. Yes, salamat. Din. Sige. Happy birthday man kuno sa kay Maninoy. Kay Action Eden, kay Maninoy, yung 1 ball, stand by sa dugang nga mga balita. Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:31. Detalye na sa aton mga balita nasyonal. Ginapaabot nga may magluntad pang kakulangan sa supply sang bakuna sa mapungsod nga yara sa guwa sang Europa. Matapos ginbalabagan sang European Union ang exportation sang COVID-19 vaccines nga AstraZeneca. Ginpahayag ni EU Commission Chief Ursula von der Leyen matapos ang pagsapol sa mga leaders ang 27 kapungsod nga kalyado nila nga kinahanglan anay tumanon sang AstraZeneca obligasyon o kontrata nila sa Europa antes sila maka-export sang ilang bakuna. Ginpahayag pa sila nga kinahanglan masiguro sa publiko sa Europa nga makabaton sila sang fair share sang bakuna nga base sa kontrata ang ginsulod sa EU sa mga pharmaceutical companies. Sa Pilipinas, nakabaton pa lamang ang pungsod sang manubong nga supply sang bakuna sang AstraZeneca paagi sa UN COVAX facility nga donasyon pa sang pungsod China, samtang wala pa sang aktual nga nabakal gamit ang pondo sang gobyerno bangod sa kakulangan sang supply sa kalibutan.
Gintubot anasang Commission on Higher Education o CONCHED ang face-to-face classes sa 24 ka kolehiyo kag universidad nga may manubo nga kaso sa COVID-19 ang lugar. Sa ginsumiter nga rekomendasyon ni CHED Chairman Prospero de Vera III sa Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases, ang mga third year kag fourth year college students lamang ang tugutan nga makigbahin sa face-to-face classes. Kalakip na diri ang Mariano Marcos State University Batak, St. Louis University, Our Lady of Fatima University, City of San Fernando, Ateneo School of Medicine and Public Health, University of Santo Tomas, University of East Ramon Magsaysay, Our Lady of Fatima University Quezon City, Our Lady of Fatima University Valenzuela City, Manila Central University, Adventist University of the Philippines, De La Salle Health and Medical Science Institute, University of Perpetual Help Don Jose, Our Lady of Fatima University Santa Rosa, Naga College Foundation, West Visayas State University, Central Philippine University, Cebu Institute of Medicine, University of Cebu School of Medicine, Iloilo Doctors College of Medicine, University of Iloilo, Blancha Foundation College Incorporated, Xavier University, Liceo de Cagayan University, kag UP Manila. Ang mga estudyante gid lang sa mga kurso nga medisina, nursing, medical technology, midwifery, dentistry kag iban pa nga may kangtanan sa medical courses ang tugutan nga makasulod sa face-to-face classes. Ginlansar sa Office of the Vice President ang swab cab sa siyudad sang Malabon. Sunod kay Vice Presidente Leni Robredo, tuyo sa proyekto nga pabakuron ang testing capacity sa mga local government units kasunod sa liwat nga pagtaas ang kaso sa COVID-19. Dugang pa, ang swab cab ang isa ka libre nga mobile antigen swab center service nga magapatigayon sa community-based surveillance testing. Pahayag ni Robredo, ang swab cab ang epektibo nga bulig sa RT-PCR test agud mas mapadasig ang paghibalo sa posible kaso sa COVID-19. Sa pagsugod sa among programa, mangin pilot area ang siyudad sang Malabon. Sa idalom sang sining nga proyekto, personal nga magapadulong sa mga hotspot areas ang swab cab ka magapatigayon sang COVID-19 testing. Nagtaliwan samtang ginabulong sa Global Hospital si Fami Laguna Mayor Edwin Pangilinan. Si Pangilinan ang nagpositibo sa COVID-19. Sunod pa kay Fami MDRRMO Head Arlon Chavez, nagtaliwan man ang Iloy sang alkalde nga nagpositibo man sa COVID-19. Wala pa makapagwa sang dugang nga detalye ang doktor kag pamilya ni Pangilinan may angot sa kamatayon sang alkalde. Nagapanawagan naman ang Employers Confederation of the Philippines sa ilang mga miyembro nga maghatag sang sweldo sa ilang mga no work, no pay nga mga trabahante. Nagapati si ECP President Sergio Ortiz Luis Jr. nga bangod sang lockdown, apektado ang palangabuyan sa mga mamumugon. Nagapunar si Luis sa madrag ko ang kompanya nga miyembro sang ECP nga buligan ang ilang mga trabador pagi sa paghatag sa ilang sweldo halin Lunes tubtob Miyerkules. Ang mga essential workers sa NCR Plus Bubble ang ginapanugutan nga makabiyay padulong sa ilang mga ginatrabahoan sumugod las 5 sang aga. Nagpaandam ang grupo sa mga manugsagod sang kasapatan nga manghimo maguntat ang ilang negosyo kung panubuon sa gobyerno ang taripa sa pag-import sang baboy. Para sa Pork Producers Federation of the Philippines o kon Pro Pork, hindi kinahanglan nga pataason ang minimum access volume sa 350,000 metric tons sa mga imported nga baboy bangod sa nga ligwa na nga maka-import sang baboy sa sistema nga ginapatuman sa pungsod. Sunod kay Pro Pork President Nicanor Briones, sa pagpanubo sang buwi sa pork importation dako man ang posibilidad nga maglapta ang African Swine Fever o kon ASF. Padayon sa gihapon ginapanawagan sa grupo sa gobyerno nga ideklarar ang state of emergency matapos ginpalawig ang price cap sa baboy kag manok tubtub Abril 8. Ang ato na panguna nga mga balita international, balita sa sports, entertainment, balita special kag iban pa sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton mga kaaksyon nga nabudlayan sa pagpamuhin, delikado gid inawod posible matapikan ikaw sang balatian. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay
at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Sige, kay kadali lang. Mira May Jerez, good morning, watching from Kingdom of Saudi Arabia. Amo to ng 45 stars padala ni Ma'am Emmy, no? Salamat. Maria Teresa Bulaklak, good morning from Pulo Pandan. Yes. Hong Kong Rose Lumanog Seva. Siling ni Ma'am Vanny, wish I can be there to join Miss Eden sa birthday. Pwede virtual karon no problem, Ma'am Van. Oo. Kay ano ta kami COVID? Hindi ni karon FB Live ang birthday ni Aksyon Eden. Why na kay FB Live? Basi dakpunta. Basi bala. Pero palang to kuno, family lang kuno eh. Gani, tiyan mo na gani nga kabay pa maimbitahan ta kabigon ta nga pamilya. Ay kalain. Kay Ma'am Lily King dira sa may London. Good morning. Yes. Kay Paul Aranchado Casipe sa pamilya Casipe kag Aranchado sa Hacienda Vista Alegre. Ari na si Tito niya Edwin Pantaraso Ay, yes! Tito Edwin ni Aksyon Eden. Ang intamyaw niya si Dennis. Ay, sabi ko kintamyaw yung birthday sa Aksyon Eden. Ay, kalain. Hindi dampi naman. Dahil lang yung black hindi ko makita. How? Happy birthday to my nephew, Dennis Aboso Jr. Ay, kalain. Teka, syempre, ang bayado kadamo naman sa gatamyo kay Eden. Di na lang magtamyo. Kuya kay Dennis. Angelo sa Tokyo Legazpi Garing. Good morning kung sa mga pamilya. Garing sa Manila at taga Kabankalan. Happy birthday kay Ma'am Eden. Jen Oisiser, Keith Robert Hilsinger, Leo Uy. Sige. Kay Teresa Linaha Kayaw, good morning dira. Kag first kay Jean Boerom. Sa kay amigo ko Glenn Santa Ana. Kag sa iya anak Sinday Princess Santa Ana dira sa may Dubai. Good morning. Pauline Joy Lapos Guardiano. Kay Inday Priya, Action Boy, kag kay Baby Yuki, good morning ha, from Ma'am Rona Rihida Trava. Yes, oo. Kay ginat-chat ko, basta ikaw monitor man siya through Facebook Live nato. Kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, may God sustain in her profession as a media practitioner kay Action Eden. Rosalina Espadero, Michael Lamayen, Pilton Lipura sa Pasay City. Edith Biasca, good morning. Russell Gomez, good morning man. Sa kay Rose Wenner, dira sa Germany. Mag-aga dira sa imo. Kag kay si Susan Jaime Allen, good morning man. Sa mga Houston, Texas. Yes, good morning. Kay Junar Batislaong, Junar Clarence Batislaong, good morning. Kag kay Charito Batislaong. Nakita mo na? Norman Diolaso. Sila mo kantaan mo sa Action Eden, karon lang sa on-air ka makanta? Karon lang. Kaya para batian sa tanan. Preferred ka na, preferred. Preferred na preferred. Preferred na preferred. Kala, endorse. Okay. Hindi ka na to? Wait, duwit na nabasa iba na? Kay, si Action Boy, si Michael Cinco Lamayan. Nabasa mo na? Nabasa ko na. Lito Dayap na ta. Norman Aujero Jolaso. Tapos ko na. Ay, gali ka. Ate, sige doon naglain di ang... Naglain ang imo ang imo dira. Akong monitor. Monitor. Hi. Kasubo. Edith Biasca, Action Boy ang bay, no? Yes. Nagpalakpak siya. Palakpak lang.
Sige. Sino pa gani? Madalo ang iba na biga kalipatan ko na kay Kalipatan mo, ha? daw ka konla do kadamo plus ang nagdaga pa great bala. Daw nagsako kita sa birthday ni Aksyon boy. Kag happy birthday maglito day kay Rex Iricoy Sevilleno sang GNG Resto Bar, ang pinakamalakas sa GNG. Birthday Igrita niya. pa gini siya karon on air, kabasi sa on air siya ga monitor sa mo kay early pa. So, daw may palibre man da karon sa GNG. Ay laban gid ni. Igrita kay karon on air para may GNG tadi nga Si nga Aksyon Eric nga daan niya, nagastuhan niya gina niya. Siyempre. Hindi na Eric Magbanwa. wala na nga pabaya. Eric Magbanwa na yan, kagawa na sa panokoy. Correct. May na nga pabaya. Birthday ka, hanuton tani. Sige. Standby na sa aton nanay dugang nga mga balita. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:44. Kag sa detalye, Balita International, yara sa 3,000 ka mga residente sa estado sang Karen sa Myanmar ang nag-evacuate padulong Thailand matapos ang ginpatigan nga airstrike sa mga militar. Ginlansar sang Myanmar military ang mga airstrike sa 5 ka mga lugar sa Mutro District, malapit sa mga border nga ginadudahan ginakwartahan sa mga ethnic armed group. Kalakip sa ginigo sang airstrike ang displacement camps ng women's organizations. Sa nasambit nga airstrike napatay ang 3 ka sibilyan. Madumduman nga nagpirma sang kasugtanan ang Karen National Union sa ceasefire agreement sa gobyerno sa 2015 apang ginpawalaan ini sang agawan sang militar ang pagpamuno sa Myanmar sang pahalinon nila ang leader nga si Aung San Suu Kyi. Sa balita naman sa patag sa pagnegosyo, ang mga motorista ang sugata ini sang panubo sa presyo sang produkto sa petrolyo sang Palm Sunday o kon kahapon nga adlaw Domingo de Ramos. Sumugod la 6-1 kahapon, Marso 28, ang Uni Oil nagpanubo sang presyo sa ilas ni nga produkto sang langis sa masunod. Ang diesel nagnubo sa 1.30 ang kada litro, gasolina 1.20 naman ang kada litro. Ang pagbago sa presyo ang nalakip na rin ang value-added tax. Ang Uni Oil pahayag ng price adjustment reflect ako na nagpakita ini sang pagbago man sa international oil market. Ang ibang kompanya ang natalala pa mag-announce ang ila sini nga pagbago sa presyo sa ila produkto sang petrolyo. Samtang sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar 48 pesos kag 51 centimos, Singapore dollar 36 pesos kag 5 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 24 centimos. Kag sa ato naman nga Balita Entertainment na biktima sang scammers ang singer nga si Ronnie Liang. Ginpahayag sini nga mayara sang nagmensahe sa iya Twitter kag nagpakuno-kuno bilang representative sang GCash. Ginpamangkot siya sang iya personal nga identification number kag mga personal nga impormasyon kangay sa iya birthday, email address kag iban pa. Wala man siligin mentionar kung pila nga balor sang kwarta nakuha sa iya, apang ang nabili na lang sa iya GCash account amang 8 pesos kag 97 centimos. Giin pa andaman man sini ang iya mga fans nga manginalungon sa sino man nga nagaistorya sa ila pinaagi sa social media. Sa balita sa sports, nakakuha sang gold medal ang Filipino-Japanese karateka nga si Juna Chuki sa Golden Belt Karate Tournament sa Serbia. Sa iya nga Facebook post, tuman ang pagpasalamat sini sa mapagtamyaw niya nga nabaton kag sa mga nagbulig sa iya agud magdaog sa hampang. Kabayan ang nasambit nga torneo agud makakuha sang spot si Chuki sa Tokyo Olympics. Si Chuki ang isa sa mga gold medalist sa 2019 Southeast Asian Games kag naging bronze medalist man sa 2018 Asian Games. Balita
Alright! Energy, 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 energy! Action boy! Kasi syempre birthday na Action Eden. Yes, happy birthday, Action Eden. Dapat ang energy. Ginapraktisahan ko na karon kay Hambal Takaway Kagina. Kada municipality may speaker na karon. Damo karon mga guest speakers. Wow! Ang wala niya nga birthday, kami mag-guest speakers. Oo, nakuha mo pa yan, no? Pero virtual. Oo, virtual. Virtual nga mga guest speakers. Kay base, ano gani? Kay base, dakpon kita. Kalain sang dakpo, no? Ang wala nga virtual lang. Oo, virtual lang. Guest speakers. So, dason lang ng ang iyang concert. Sang dapat silver lining birthday tayo sa bumong silver lining. Ang mga guest speakers ni mga kuan sila mga people who are outstanding citizens of their community. Wow. Ay, kalain bongga lagi dyan, no? Mga outstanding, it's legally. Mga muna sila nga mga... sila niya mag-out kayo nag-stand, no? Yes, standing, agad sa tindog sa gwa. Outstanding. Very literal. Gusto na ikaw pa yan. Ano siya? So, happy birthday kay Action Eden na boso. Kag, happy birthday man tuliwat Action Boy kay Rex Ericoy Civiliano sa G&G Resto Bar. Ang pinakamalakas kuno sa G&G from SM Non-Ski Magbanwa. Kaya mga muna, inabunggahan mo na karon. Ay, syempre. Action Eric, wala nga pabaya. Wala nga pabaya. Magluwas nga wala siya pabaya sa Pahanukoy. Mas wala pa siya pabaya sa mga men and women of G&G Resto Bar. Thank you in advance. Yes. Thank you in advance. Nangayo. Sa kay Tatay Teddy, dira ko no, tamyaw lang ni Ma'am Rona Rihida Trava, kag Mr. and Mrs. Elvis, kag DOEA Patigas. Sige. Happy, good morning, dira. No, sige. Sige. So, sa ato na nga balita, special Action Boy. Ari ba lang, lain-lain nyo pamaagi, paano i-train ang imo ido nga hindi magkaon sa basura? Kaya may mga ido gid nga kakaon sa basura, no? Di ba? Bisan may mga breed pa na Action Boy, balahaw. Ang number one na is, hindi mo ipagpagawa ni do mo eh. Kaya ang ido dapat, ang ido ni dapat gagwa, away na ginapalagaw sa gwa. Oo. Domesticated na siya, panawagan sila, domestic pets, domestic animals. Kaya may araman dya ido, iya nga dapat ilagaw mo gid siya, no? Ilagaw mo siya, alang maglagaw. Ugdan mo man eh. Ugdan mo eh. Oo. Ara ba lang gina-walk nila to. May, ginawa. Parang Black Heart Evangelista, kita mo tong video, yung nga ginlagaw, ido. Naglagaw-lagaw siya. Bongga, gid siya, ya. So, mo na Action Boy, ang isa sa mga pamaagi para, matrain mo ang imo nga ido, ang ginatawag sini nga, leave it command. Ano? Leave it command. Kumbaga, kung palapit siya sa basura, mo leave it. Pero dapat may command kayo nga, leave it! Hindi nga, bayda! Hindi ayda! Oo, nando ka mo na. Pero ibang kalabanan, mga ido, English, ganyan, ang pag ano, no? Oo. Ang ido, isa, mas nakaisindi pag English sa bata mo eh. Kasabad. Kaya syempre may mga training na sila Action Boy. So, mo na siya Action Boy, ang leave it command Action Boy, or ikaw paano ka magsaway kay Charmaw? Charm! Kung may palapitan siya nga basura. Daw ay man kay... Awa siya kaon basura. Kasi mga palapit sa basura? Oo. Charm! Don't! Bonggasang don't! Hindi na siya don't! Oo, pwede no. So, kung may leave it command, may don't command. Kaya iba, simple lang, hindi amo nga, kung bala nga English, kung sumpunan di pa. Oo, naman na. Basi bala... Don't eat the basura! Oo. Don't do that. Charm, don't do that. Don't, Charm. Ano na yan ko naman. So, mo na siya Action Boy. Kay, pwede gini ko nung ka-useful. Nga may, nga command ba lang nga syempre, masami yung mabatian. Diba? Okay. Hindi. Pagambal mo na, diba hindi siya dayon? Or no. Or don't. Don't you remember? So, muna, leave it. Mo na. Mag-command nga register bala sa ilang mga brains Action Boy. Tapos kung hindi ko daw sa kapate, come on, cha.
Wow, Englishero. Oh. Oh, come on. Pwede na, depende na naya sa relationship nyo sa inyo, Ido. Relationship, kalain. So, next action boy, syempre, kung ginalagaw mo si Charm or wala. Lagaw man din Ginalagaw sa mo nila. siya. Kaya kagi ko to kita, nga gindala mo siya one time, diba? Sa ila ni Miss Nonat sa nguna. Kagahambal mo. Nakabata na siya, wala pa? Wala pa wala pa. Kaya daw nadumduman ko ito, hambal mo kung magbata si Charm, gaan mo ko. So, abi ko, nakaapo na si Charm, wala Japon. Pero wala, pagit manggali, confirm. So, next action boy, kung ilagaw mo ido mo, planuhon mo kuno ang ruta nyo. Hindi ka man tumagagi sa damo, nga distraction. Charm, aring aton nga itinerary. Subungan na. May itinerary. Tanong pa sa iyo, vlog. May itinerary ka. Kita, may ido ba lang nga nag-viral? Kita mo ng ido ang nag-viral nga, wala siya galakat sa apat niya katiil, gamo na siya yo. Tapos may bag pa na siya, action boy. May bag pa na siya. Do bata nga galakat. Kaya ginapabayuan, masyap daw pang tao, balahaw. Nalipat ako sa ngalan niya, basta nag-viral, gito siya nga ido. So, muna, planuhon mo ang ruta nyo ni Charm, kundi makamagkadto, para malikawan niya ang mga basura sa palibot. Kaya kinanglan ko naka-antis mo sa ilagaw, sigurado mo nga bago na nakaagi ang IPM. Oo, correct pagid na. Amo ko pinagmayo da. Bago lang nakapanguliktan, di ba, Aksyon Art? Oo. Bago lang nakaagi. Ay, kalain. So, mo na siya, action boy. And then next, i-claim mo ko ng basura. I-claim mong basura nga, kumbaga, naga-arab lang do imo na, so hindi ya paghilabtan. I-claim? Ano? I-claim mo ang basura nga do imo, so para hindi ya paghilabtan. Okay. Lain, kumbaga, masyat imo na lain ko mag-reply, gid. Magsabat ang ido mo. Ako na! Mama, ido mo, timo na lain, pag ginagawa na. Okay. So, kumbaga, i-claim mo ba lang nga, mo na, ako ni Charm, ako na ha. Hindi na pagtanduga kay ako ni. Basura Don't. na ni. Don't. Kung hindi kayo magkaon basura, ako lang ni. So, mo na siya, action boy. And then, ang last, i-focus ang atensyon sa ido mo sa imo man. Hindi kundi indiin pa to nga ano. Basta, it's up to you, action boy, kung paano mo i-train ang imo nga Doggy. ido. Pero, action boy, padumdum, tas aton mga ka-action, nga dapat, ang treatment sa ido, bala nga may breed kag wala. Pareho lang ha. Kami, dam ko nagakitaan sa Facebook, action boy, nang sinawili mag-adapt sa mo nga ido. Anong breed? Makoton pa blahaw, kung anong breed. Bisan askal ang da siya. Breed talk. Kumayo ka lang magsasagot sa askal. Oo. Tika na, mayo man na sila bla. Si Heart Evangelista, kay mas, na siya sa askal nga mga ido, action boy. Ang askal breed man na? Oo, di ba? Anong talang kaya mo na di ang mas damo sa Philippines, di ba? Dito sa kuan bala sa Russia na mian matla sa mga askal. Ido. Oo, mian na sila. So magit man na kung ano ang do ari na diabla sa aton do hindi pa ma-appreciate sang kalabanan, di ba? Pero namin ang mga depende lang sa paghalo mo, pag-alaga, pagsagod. That's why silang kita bala nga kung sagod ka gani isang ido or whatever pet for that matter, kailangan preparado ka man. Hindi nga silang sagod lang tapos itsa-itsahan mo lang doon isang hindi na yan. Oo. Kaya kisa ako na action boy, magsagod kay ido pare lang may bata ka mo. Correct. Ginapa-check up mo pa na, di ba? Ginapa-hospital pa na. Sige. Sang Askal Seneca. Ay, ano to yung Askal Seneca? Ano ko, no? Namihan ko na si Dennis sa sang Askal Seneca. Ahay. May bago na. Maya guro mo ng injection na kay Dennis ay Askal Seneca. Oo, para patuloy yun na nag-get siya. Sige. Di wala ka man nagkanta kay Action Eden? Ate makanta ta eh. Problema na. Si Go. Ano kanta? Ay, wag kong balo ka lang prepare. Ano kanta? Sana ngayong Pasko. Kay Mortia Subong. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Sugpon. Ako lang yung kaya kantahon ko yung alain. Di kanta na dahil na. Reaction boy, daw ka namin nga message. So, message, matian mo ang lyrics, ha? Wherever you go, just always remember that you got a home for... Hindi mo ang beating mo. Hindi na mag-beat pali mo. Hindi mo.
Hindi na nakaroon. Sige. Tinadula na ako sa concentration ko. No. Wherever you go, just always remember that you got a home for now and forever. And if I get low, just call me whenever. This is my oath to you. Ano ba? Dula ang tono. Ano? Happy birthday, Aksyon Eden! Yes. In behalf of Aksyon Eden, kami gina nagapasalamat sa mga ka-aksyon na nagatamyaw sa i-action boy. Halin ka ina sa action reports, first portion, asa subong. Asa na nakaroon sa gabi. Yes, may extension para buwas pagid. Sige. Kailan na si Aksyon Eden? 25. Tadlungon ta ni edad ya kay basi budlag mabalta 52 kay lain to ya. Basibla ko mga hindi anniversary na iyang 52. Diba? So happy anniversary gid sa tanang nga nag-celebrate sa anniversary. Karon nga adlaw, ha? Sige, tadlungon ta ka pagalawag sa edad ni Aksyon Eden kay basi hindi ta pag-i-invite. Basi disinvite kita bla. Oo. Kalay. Kasi padalaan tas ang disinvitation letter. Disinvitation letter. I'd like to inform you that your invitation has been cancelled. You are disinvited. Disinvited. Ay, kalay. Sige. Sige. Thank you, good mga ka-action. Sa inyo greetings, si Action Eden. Sige. Standby na kita mga ka-action sa Action Hotline with Action Art Hupon. Ang inyo naman din nga news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Action Boy Duran. By the way, dali lang gid, no? Kay sumong Holy Week kita, no? So, yes, Action Boy. Ginakuha na to na. Pamalandong kita gyapon na. This Holy Week, no? Medyo ang mga activities may... So, hindi ni siya time, Action Boy, nga mag-travel, ya, ha? Especially may magbakasyon, COVID. Tas mag-picnic. Kaya ibandaan, ginimo nila yung bakasyon nga picnic. Good morning Pamalandong. sa... Pamalandong. Good morning sa akong magulang galayo Denmark, Cabatu, naga-monitor siya. Sa subong sa General Trias, Cavite. Sige. Ang inyo din nga news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon